Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sila City Mayor-elect Judith Gallego nagpanumpa na sini nga hapon. Nagpasalamat si Gallego sa tanan nga mga silainon nga nagsuporta sa iya sa tinalikdan nga piniliay. Nagapangabay man siya kag sang pangamuyo kag pagpugyon sa iya sa mga silainon para sa iya administrasyon. Kung anuman ang ginpromisa niya sa mga pumuluyo sa nagakampanya siya, luyag niya ini nga mahatagan sang katumanan sa iya nga pagpungko. Ginupdan siya sang 4 ka mga independent councilors nga nagdaugman sa piniliay sa iya nga oath-taking. Ginbungguan o kung ginbunggo ni Anay Vice Mayor Gallego si incumbent Mayor Mark Goles, ikatatlo na kuntani nga termino ni Goles apang napierde siya ni Gallego. Nagkuha si Gallego sang 37,643 ka mga boto, samtang si Goles naman nagkuha sang 34,725 ka mga boto. Una-una nagapasalamat gid ako sa inyo hamili kag sagrado nga boto. Sining last election nga sabihin nagdaog ako sa pagka-mayor. Kabay pa nga ubayan niyo ako pagi sa papangamuyo kag pag-kooperar sa mga programa naton sa atong syudad sa Silay. Kag ang sa ako ang ako nga pangambal sang sang last campaign period, mo naman ang akon nga